Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comments. Aksyon! Firing line! 54 minutos na kaligad sa tak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman, bakulod kag Pilipinas sa kuto malabutan sang signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Firing Line, yari kita sa unang Sabado sa bulan sang Nobyembre tuwig 2022. Aksyon Firing Line! November 5, 2022. Sabado nga pagpangalagad sa inyo sa nga palatunturan. Tubtob sa tak ng alas 9 Indio Kakson. Aksyon Marlon Hervaya. Aksyon Firing Line! Kamusta ang inyo siring pag sinalayo sa siring Sabado nga pagpangalagad naton. Kabay pa nga maayo lamang ang inyo siring sitwasyon, ang hangover sang fiesta na tayo konting kanalag. Ara pa bala o kon na ulo umpawan na. Aksyon Firing Line! Antes para marantaran, hibalauntang sitwasyon sa lakat sang panahon. Ang atos ring tiyempo kon kamusta bala. Now, kay ang report ka na baton dahalin sa pag-asa. Now, medyo mayad-mayad ang atos rin paabuton sinibulan sang Nobyembre ho. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update! Ibalauntang atos ring weather update ba kakson sa PDMPD. Ang lakat sang panahon. Aber. Aksyon Firing Line! Aksyon Firing Line! Firing Line! Dari kita sa pizza 5 sa bulan sang Nobyembre, signifikante ining adlaw magakson, signifikante nga adlaw kag bulan para sa Negros Occidental, pati sa sudad sang Bacolod. Ining November 5, Negros Revolution Day. Ginatawag man nga Negros Day. Aksyon Firing Line! May tatlo ka mga lugar, mga kakson, ang ginasentruhan sa mga aktibidad. May kantaran silang ginatawag nga Al 5 de Novyembre. Inyo kakson-akson Marlon Hervaya sa mga nagamonitor na sa ato silang live stream. Ay, by the way ha, kung mag-monitor ka mo sa amo silang live stream, don't forget to like, share, kag i-follow ang amo siring Facebook page kag live stream. Dara ninyo mabatian kag masaksihan ang tanan nga palatunturan, ang mga matahom nga mga dramas, mga balitaan dari lamang sa inyo siring palatunturan kag sa inyo siring estasyonan. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Firing Line! Mga luyag magpadala sa ila sa nga mensahe. Pwede direkta ka mo magkapadala dira sa amo sa live stream. Basta hindi lang malawig-lawig ha. Katamtaman lang parang ma-accommodar ta taranbla sa mga kaksunaton nga mga overseas Filipino workers. Ang mga Filipino nga ara subong nagatrabaho, naga-star, kag nagapulo pagita pa sang obra sa ibang nga nasyon, kag subong nagapahuway-huway na. Kamusta ka mo? Ha? Ara lang ka mo dira, ari man kami diri. Aksyon Firing Line! Alas 6:58 Aksyon Radio Philippines Standard Time. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update! Unahon taray ang lakat sang panahon. Pagi sa PDMPD, Aksyon Gun Republika, Aksyon Gun, mayong Aksyon na Melvin Fierro. Aksyon Melvin, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi si mo Aksyon Marlon, kag ibalaw natong pinakauling lakat sang panahon Nobyembre 5, 2022. Ang atong weather system nga nag-apekto sa atong shoreline, nga nag-apekto man sa napunta nga bahay sa Northern Luzon, kag Intertropical Convergence Zone o kung ITCC nga nag-apekto man sa Mindanao. Ang Batanes kag Cagayan maka-eksperyensya ini sa magalumon nga kalangitan, kag lapta-lapta nga pag-ulan o kung pakilat sa pagparagog dulot sang shoreline. Ang Bicol Region sa Buanga Peninsula, Quezon, Samar, Northern Samar, Eastern Samar,
southern portion sa Palawan, Basilan, Sulu, kag Tawi-Tawi, mangin maglugalumon man ang ila kalangitan, kag lakta-lakta man mga pagulan, nga dulot man sa Intertropical Convergence Zone o kun ITCC. Ang Metro Manila kay mga bayan sa Pungsod Pilipinas, may kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated mga pagulan, sa dulot man sa ITCC kag mga localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental kag Bacolod City, maka-eksperyensya kita sa kasarangan nga panahon kag may tiniyon nga mangin maglugalong natong kalangitan kag may mga isolated lang mga pagulan nga dulot man sa localized thunderstorms. Mahina itubtub sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan ang nag-impluwensya sa kabugusan nga bayan sa probinsya kang kadagatan sa probinsya may kasarangan tubtub mabulubalod. Ang ato nga taob alas 4:10 kay lasing hapon nga may 0.8 metros nga kadalumon kag magahunas kita alas 12:53 kay nga may 0.7 metros nga kada bawon. Ang adlaw nagtunod alas 5:23 kag butlak alas 5:40 buwas sa aga. Ang atong temperatura naka-record kita 27 kanang labot kita 32 degrees Celsius. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat kamayong gabi sa Salamat Action Melvin. Action Firing Line. Provincial Disaster Management Program Division ng PD-MPD nagdulong sa aton sa labing ulihi nga lakat sang panahon. Sa rasalintara, yari kita sa Pizza 5 sang Nobyembre, signifikante nga adlaw kag bulan para sa mga Negrosanon kag Bacolod noon, November 5, 1898. No? Nobyembre 5, 1898, amo ni santong adlaw kag bulan nga ang Negros Occidental naangkon ang kahiluwayan halin sa kamot kag pagginahom sa mga Espanyol. Ang November 5, gindik lararman ina nga non-working holiday. Paagi sa Akta Republika 6709, nagsugod din santong Pebrero 10, 1989. Action Firing Line. O galing subong Nobyembre 5 mag-aksyon tuwig 2022. Tumupa ini sa adlaw nga Sabado. Di ba Sabado subong? Oh. So wala sang obra sa mga talatapan sang gobyerno, pero sa mga pribado yang kumbuyahan, pribado nga sektor, sige yang ilang sining obra. Oh. Sa mga employer da nga basi naga palipat-lipat la, ga palipat-lipat porsyon na naman, kag nagapabungol-bungol nga hindi man bungol, kabalo na kamuna kung anong inyo sining obligasyon bilang mga employer, basta ang inyo sining trabahante nag-obra sa adlaw nga non-working holiday. Action Firing Line. Sabong nga adlaw na bantugan sa tawag nga al 5 de Novyembre, ginasaulog nga Negros Day. Special ini nga adlaw para sa mga taga Negros, partikular sa Negros Occidental, kung balikanta ang mga hitabo makaakson, o sa mga millennials na, sa mga hubines na, hindi na maghalag katutok na sa MLML o kon mobile legend. Balikan nyo man ang signifikante nga istorya nga natabo diri sa aton sa probinsya. Action Firing Line. Kung balikan talang jutay lang ang mga hitabo mga kaakson sang tuig 1898. So sa mga adlaw ko nasipon naton sukat, no? Sukat ika 124 katuig. Hindi pa ya masiling nagligad, kaya nagligad ya, buwas pa na. No? Sukat pa lang subong, way pa magligad ang ika 124 katuig. Kaya November 5 mo, 1898, subong November 5, 2022 ta, way pa nagligad, sukat pa lang. Action Firing Line. Buwas hulatan nyo November 6, nan, kaya po din na matawag nga, nagligad nga 124 katuig. Oh. Sang tuig 1898, ang trupa sa mga Espanyol, ining Spanish troops bla, amo ning pagsungka nila, nangampo sila sa trupa sang Negros. Action Firing Line. Amo man tong tion gintukod to ang Republic, kag nag-isa to makakson ang Negros Occidental kag Negros Oriental, ang Negros Republic.
sang November 5, 1898 man, diri sa Bacolod, ang gobernador sang probinsya Isidro de Castro. Si Governor de Castro nagpadala to siya sang puwersa ginabugusan sang 25 ka ginatuwag nga kasadoras kag 16 ka mga civil guards. Ang purpose sang pagpadala niya siri agudto nga atubangon awayon ang mga rebelde nga nasiplatan nga ara nagatipon-tipon na nagakamping sila malapit sa Matabang River. Di din ganing Matabang River kundi Talisay City. Action firing line. Sang ulihi, way masarangan sang Spanish forces ang puwersa sang Negrosanon. So natabo nagsungka to sila, nag-surrender. Pero ang report, may gagwa nga report nga sa tropa sa mga Espanyol, may duwag ito ka mga nagkalamatay. Di ka na siling man ikabay nga daw bloodless man eh. Action firing line. Duwag man isang may nag-agay nga dugo, galing ka manti, kadamo sa kaginawa nga mga balita eh. Si Governor de Castro, sa mo nga time nag-decide nga maghimo sang ila sa nga final stand sa Bacolod Convent. Ang Bacolod Convent, subong amo na daho, ang Bishop's Palace bla, sa una Bacolod Convent ina siya. No? May ara na sang ginatos ka mga Spanish families sang una sang 1898 nga nagtener sa silang area na sa may Bishop's Palace. Sang aga sang November 6, 1898 sa Gyapon, ang grupo halin sa norte sang Negros nga ginapamunuan ni General Anicito Lacson kag ni Deputy Military Commander Nicolas Goles. Nagamat-amat to sila kadtos Bacolod, no? Nagtabok sila sa may Mandalagan River. Action firing line. Tibasta gani Negros Revolution, hindi lang niya si Lacson kag Goles ang mga tao sa likod siri. Ara banda ang iban pa nga mga silaynons, no? Si Timoteo Unson, Generoso Gamboa, Leandro Locsin, kag si Vicente Benedicto Gamboa. Action firing line. Firing line. Sa gyapon November 5, 1898, ang mga silaynons gin-atake nilang headquarters sang Spaniards sa idalom sang command ni Lieutenant Maximiano Correa. Ti ang mga Spaniards sa amo sa nga tion ginabasuhan to sang negosyante. Daw nga si Juan Villaplana nga siling di Juan sa mga Spaniards sila nga surrender na lang kamo. Surrender na lang kamo kay damo-damo baya nga mga garrison. But silingon damo-damo na sa mga tropa nga nakapalibot sa inyo. Ginatos ka mga asyenda workers nga may armas nagapalibot na sa inyo. Kag kalabanan, nagabit-bit gid sang armas ang mga farm tools. Farm tools lang eh. Pagkon maigo ka sa ni kung nanuton ka, huya ka naman sa magbangon. Action firing line. So ang resulta, ang mga Espanyol magkakso nagsungka. So ginasiri nga wais ang dugo nga nag-agay. Pero tob-tob subong, may mga report gyapon na. May mga report gyapon nga nagagwa magkakson nga sa amo sa nga sahi sang istorya kung surrender ang paghahambalan, may ara sang nakasulat ban nga ang mga civil guards nag-surrender lang matapos ang madugoon nga hand-to-hand combat. Diba siyang ginmuno ko magulang nga duwa ka mga Espanyol nga nagkalamatay, ba siya napatay doon sila sa hand-to-hand combat? Action firing line. At least, why sang nagbaha nga dugo ba o nagbaha? No? Why sa nag-anaw? Why bilasang damo nga mga nagkalamatay? Hindi ba good man sa pinasahi nga abilidad naton nga mga Negrosanon mga kakson? Pero nano man ang istorya sa likod sini, dugay na nga hitabo ni mga kakson.
Why na gid man kita siguro sang rason nga maghagay kadibati di. Kag maglalis kon ano gid ang natabo ang importante nga sa November 5, 1898 na angkon sang Negros Occidental ang kahiluwayan. Una sa balita, una sa aksyon. So amo ning istorya sa norte, no? Sa norte sang Negros Occidental. Kon sa norte, ang ginakabig baganihan makakson amo si General Anisito Lacson. Ano naman ang sabahin sang sur? Di ba? Kon sa norte, nakasentro ang istorya sa Silay City. Kon sur naman, siyempre, syudad sang Bago. Action firing line. Diri naman nagbantog ang ngalan ni Juan Araneta. Si Araneta amo nin nagpamuno sa Linibo. Linibo ka mga Negrosanon nga nagbitbit akon armado sang Binangon. Ang tawag sila mga Bolo Armed Men. Nagposisyon sila diri sa may Lupit River sa southeast. Bot silingon kung sa aton pa southeast Bagatdan na sidlangan sang Bacolod. Dira sila nagposisyon makakson. Di bilara magapon lupit, may lupit ga simbahan da. Dira na ayon, may lupit bridge pang makakson da. Dira nagplastar, no? Ang Linibo ka mga Negrosanon nga armado sang mga patalom. Magluwas sa mga Binangon, kag dala nila nga farm implements makakson. Inang grupo ni nga ginatuwag mga, ang tawag sila revolutionaries, no? Nagdugang pag sila sa ilang sa ding armas. Pero ang armas ni makakson di niya tutuod ng armas, kundi kanyon sa lantawon, pero ang kanyon ni himo ni sa amakan. Ang amakan di bala himo na sa ginsipad-sipad nga kawayan, liga, panipis nga kawayan makakson. Pagkatapos na paghimo sa amakan, ang amakan gin rolyo, kag ginhimo nga daw kanyon. Action firing line. Tekon lang tawon sa layo makakson, kanyon na kanyon gid ang itsura. Mangin pintahan nila sang duwag itom. Plus may ara pag sila ginhimo mga rifles. Ang rifles di man ituod, no? Ginhimo lang ni pagis kahoy. Kaginhimo lang pagi sa dahon sang lubi. Muna katanda sa unang kaalam sa mga Negrosanon. Action firing line. So iniyahan gid sang taga Negros ang mga Espanyol. Tiabi to sa mga Espanyol tuntuod to nga mga armas. So kinulbaan sila damo kita nila mo. Ug isilin nagainitom lang ho, kanyon ho, gainitom lang ho. Pero amakan lagi itong ginpintahan itom. Action firing line. Ang resulta, kinulbaan. Di ko pati, why sila kulbaan, Nga nang surrender sila kung why sila kinulbaan. Kung why sila magkulbaan, nagbato sila Action firing line. So ang natabo makakson ang Spanish governor nagdesisyon, no? Nga magsungka upod ang ila sa nga tropa. Nagsurrender sila diri na sa area sang syudad sang Bacolod. Action firing line. Firing line. So gamay lang na nga pagbalik naton sa istorya kon paano na hilway ang ato sa pinalanggang probinsya sa kamot sa mga Espanyol. Ang 5 de Nobyembre may ari ining significant role sa istorya sang Negros. Kamanti sa nasilintara mo ning adlaw nga mga hacienderos, ang mga sugarcane workers, nagtaya gid sa ila sa ding kabuhi para nga ipaghigbato ang ato sa ding probinsya. Subong pagkomemorar naton sa ika 124 na nga pagsukat sa ding kahiluwayan Hindi lang si General Lacson kag General Araneta ang dapat nato dihatagan sang honor, no? Kaya hindi man maangkon ang kahiluwayan kung si General Araneta kag Lacson lang ang magag-away ito sa mga Espanyol. Kundi kabulig Manila ang ginatawag bansagan countless sugar workers. Hasta karon daw way gid matagaan sa pagdayaw, no?
o kon honor no. Oh. Tiyan nagapabilin sa giyapon ina nga mga nameless. Pero so tutuod gali, amo na sila ang baganihan gid. Kag pareho man ni Lacson kag ni Araneta. Action firing line. Sa mga pamatan, onda sa resilinta nga nagamonitor, hindi na kamamatingala kung nga ang ginhingadlan nga dalan Araneta kag dalan Lacson ang duwa dara ka mga malagba nga National Highway sa Bacolod, no, kag Negros Occidental. Di lang pinakalaba nga National Highways ang dalan Araneta, dalan Araneta alin diri sa may kilid sa Bacolod Public Plaza. Direktagin na ito ho dito sa may sunad sa Bago. Action firing line. Ang dalan Lacson naman halin diri sa may area sang Alihisbla, no? Lacson pa na or diri sa may Magsaysay. Diretso man na dito sa area sang Talisay kung di ko masala. Action firing line. Lacson naman ang duwa ka mga malagba mga kakson nga mga National Highway. So kabay pa nga ang natabo sa itong November 5, 1898 nga subong ka 124 katuig na nga pagsukat mangin serbe ato nga inspirasyon sa aton trend bata ka man o kung tigulang. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:16 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ba lamang nga balita nga dapat naton nga pagatutukan sa balita pungsod non sa balita nasyonal? Action firing line. Red Tide Alert! Oy, may siyam ka mga lugar nga ang may bayon ang nakitaan nga positibo sa Red Tide Toxic. Toxic nga Red Tide. Red Tide. Kag tuman ka delikado magsiling kita Red Tide, no? Ang concern nga ahensya basta gani magsiling kita Red Tide ang BIFAR, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Atensyon kag alerto ha. Diri sa Negros Occidental, Bacolod City, bangod ini mga lugar ni nga ang baybayon nila mga kakson positive sa toxic nga Red Tide medyo malapit-lapit sa aton di. Baybayon sang Milagros sa Masbate, sa Pian Bay, dira sa may Capiz, no? Ivisan kag sa Pian sa Capiz. Ang baybayon sang Rojas City sa Capiz gapon, kadamo sa Capizo, Coastal Waters of Panay sa Capiz. Sa lugar ni Raul Cabalihin gining Capiz. No? Kadamo sa mga baybayon to sa Capiz. Positive sa Red Tide ang Coastal Waters pagid. Sang President Rojas sa Capiz gapon, Coastal Waters sang Pilar. Sa Capiz, do sa Pilar ni si Bosta Raul Cabalihin mo. Action firing line. Ano pagid ang Coastal Waters sang Dawis kag Tagbilaran City sa Bohol. Region 7 naman ni Bohol ni. Dumaquillas Bay sa Zamboanga del Sur kag ang Lianga Bay sa Surigao del Sur. Amaning siyam kay nasang aga anom pa lang pagkahapon nagsyam nagdugang 3. Action firing line. Basta gani may Red Tide magkakson ang mga shellfish akon ang pakinhason delikado na kay man positibo ina siya sa paralytic shellfish poison. Ang PSP, ang toxic Red Tide. Ang taranga sa isang shellfish akon ining natawag nga alamang nga makuha sa sinang nga lugar sa sinang baybayo na magkakson. Hindi na sa safe, hindi sa luwas, no, for human consumption. But sa lingon may delikado yung kailawas mo kung magkaon ka sa sinang nga mga pakinhason halin sa baybay nga positibo sa Red Tide. Action firing line. Delikado kung kuwaon mo na kalutuon kag kaunon. Pero ang BIFAR makakson nagaklaro na gaklaro ang luwag klaron sa BIFAR nga mga isda ang lokos, ang pasayan, ang kasag ay aragoy mga kanamitorn gitanan nga pagkaon no? Isda, lokos, pasayan kag kasag. Hambal sang BIFAR safe ina siya sa human consumption basta preska lang kag nahugasan sa maayo, basta
ang internal organs o kon mga tinai nakuha, no? Kag hindi pagilakip sa pagluto. Safe na hambal sa before. Action firing line. Antes ideklarar nga may red tide ang baybayon, ginakuhaan anay na sang sample, di ba? Ang sample ginapaidalom sa eksaminasyon. Di magsiling kita nga may togsin makaakson, ha? Makahililo eh. Ano ba lang dangatan sang tawo kon magkakaon sang makahililong pagkaon haw? Di bala gakalipungan ng iban, gasululuka, nagaka-hospital, kag kundi marason gani magkakson, kapatay gid so kadelikado. Action firing line. Ang red tide naman ang ginakabig nga isa ka phenomenon, ti kung kaysa nagalabot sa punto nga ang baybayon magkakson. Ang pila kabahin sa baybayon, nagapula ng tubig na. Ti red mo, red. Nagapula na siya bago sa presensya sang tuman kadamo. Tuman kadamo nga algae or algae. Duwane ka pronunciation mo. Algae or algae. A-L-G-A-E. Ti damo sahi sang algae ang ginatawag ni. May ara nga sang gincheck kung itsura yan daw lumot-lumot na tubig. No? Pero damo nga sahi ni. Tabo ni ang dala sang toxic mga kakson. Ti kung padalman tagid, tuban kadalom ambot sa lingon, siri ba si magulubag ang baga ta siri sang hala ka palibog bla. Action firing line. Basta algae, chlorophyll, bearing, kag photosynthetic non-vascular organisms. Di bala daw bubon kadalom no ang mga tinaga. Action firing line. Di basta toxic krokodilo makahalalit sa lawas ng tao. Nga aga katabo ang pagtuaw sa red tide haw. Patabo ina, kunang tiyempo bla per ginagaulan, tinagliga no? Pila bala ka adlaw hang sunod-sunod nga pag-ulan nga naspresyahan ta, may bagyo pa gani. Action firing line. Ang pagbundak sang ulan, sunod-sunod nga adlaw. Tiya mo na naspresyahan ta nagligad. Kag pagkatapos ang pagbundak sang adlaw, pagbundak sang ulan, sa sunod sang pilagid ka adlaw, sundan sang grabe nga kainiton, amo na ang pagtuaw sang red tide. Action firing line. Tuwig-tuwig kakatabo ini hindi lang dari sa Pilipinas, kundi sa damo nga mga pungsod, mga kakson. Anong sintomas kung nakakaon ka sang pakinhason o kung halin sa baybay nga may ara gali sang red tide? Anong batsagon sa lawas ng tao? Kung igoon sang red tide toxin. Una, ang grabe nga pagkahilo, ang pagpalanakit sang tiyan, ang pagsuka, ang diarrhea, ang pagpalangatol sa bibig. Oy, bibig kaguya. Baw. Daw nagapalang habal ni mo, mga mamo ni. Kag ang kululbaan diri. Kay isa sa mga sintomas makaakson, nabudlayan ka sa paginhawa. Action firing line. Ti red tide tuman kay importante nga mapaintindi ni sa publiko labi ng ati subong kalabanan nga mga tao diri sa pungsod sang Pilipinas. Bata man o kuntigo lang. Daw gadget na lang permi ang ginatubang hindi bala. Why niya nagasapak sa red tide ganyan? Action firing line. Pero kung makabati sila ganing nga may red tide sa lugar nila, dayon parik-parik. Action firing line. Para naman sa mga kakson tara nga nagasalig lang bla sa ila sa nga pala nga buhian sa pagpangisda, sa pagbaligya, sa paginhason o kung isda, wa isang choice no? Kundi tumanon to ang panugyan sang gobyerno. Nga kung isda man lang lokos pasayan, ugasan lang sa mayo, no? Kuan sang tinae. Pero ang iban kung luyag na nga makasiguro gid. Ngita-ngita lang nga na isang iban nga obra nga pwede makwartahan basta legal lang. Action
Firing line. Firing line. Maglalagi man ang epekto sang sining ridtad nga kabaypang hindi lang, siguro hindi man na magpapaya ang ato sining nga gobyerno. No? Kasi kung may hatag man silang ayuda sa mga apektado nga pamilya. Action. Firing line. Kung ano ba lang panugyan sang gobyerno, labi na sang DOH sa mga lugar nga apektado subong sang red tide, sundan nyo na lang. Kay why man na sa iban nga katuyuan, kundi ang purpose na maka-aksyon para nga ti maprotektahan, para nga mapangapinan ang inyo sining ikaayong lawas. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental, kung malapit-lapit ang mga baybayon nga may Capiz nga area, ang Capiz isakop sang Western Visayas Hindi bla? Isa lang kita karehiyon. Sakop ba sang Western Visayas ang Negros Occidental? Sakop pa ng Capiz sang Negros Occidental? So dapat may preparasyon kita nga himuon Action. Firing line. Sige lang kay tiyempohan tayo magkakson mga istoryata sa taga BIFAR Bacolod or BIFAR Negros Occidental. Action. Firing line. 7:25 Action Radio Philippine Standard Time. May isa pagid kabalita sa nasyonal. Manuhon ko lang kay isa na naman ka may nagdaog nga kandidato nagligad nga eleksyon. May desisyon ang korte. Ining nagdaog nga mayor ni ginabaras sa korte. Linya mayor. Kung pwede halin ka na anay sa imo posto. Kaya may lain na nagdaog, hindi ikaw. Action. Firing line. Daw ka pinot batagon, no? Daw ka lain batuno, no? Nga nagpungko ko na pilang kabulan na ho. July, August, September, October, November ta. Sobra 4 bulan pagpulupungko mo na bilang mayor. Igo mo rahon makaksyon may desisyon. Kasang ulihi hindi ikaw na daog, lain na daog, kontra mo na daog Action. Firing line. Ang balita mga kakson nga ang korte nagsiling nga dapat magbiya sa pwesto kag ihatag sa kandidato ang kandidato nga nagdaog ang iya sa nga posisyon. Ang inatumod diri mga kakson, ang ginbanduan diri mo si Humalig, munisipalidad ding Humalig, no? Municipality of Humalig, probinsya sang Quezon. Si Humalig Quezon, Mayor Nelmar Sarmiento. Ang siling sang korte kay Sarmiento, kung pwede, matamat ka na, biya, no? Kay ihatag mo ang posisyon kay Rodel, no? Ihatag ang posisyon kay Rodel Espiritu, nga among matutuod nga nadaog na kaligad nga May 9, 2022 nga eleksyon. Action. Firing line. Kung ikaw si Humalig Quezon Mayor Nelmar Sarmiento, mayahom ka, siyempre makurisong kay. Action. Firing line. Ari nga hugada daw mo manes natabo bla sa pagka-governor bla sa Negros Oriental. Dumdum ka mo? Di ba ang una to gindeklarar nga nagdaog makakso na mo si Henry Teves bilang governor sa Negros Oriental, kapid sa ato sa nga probinsya si Henry Teves. Pero sang ulihi, may desisyon man magka-aksyon ang korte ka nagsiling nga hindi si Henry Teves ang nadaog kundi si Roel Digamo. Action. Firing line. Why man to maglawig why man lala ginang tension kaysang nagligad nga October 11 magka-aksyon. Si Teves naugman sa pwesto, matawhay man nga nagpanaog sa pwesto matapos nga Korte Suprema nagidya, Supreme Court, pinakamataas ka Korte sa Pilipinas ang nagmando, tindi ka magpati. Tinanaog na October 11 kag ang nagdaog to magkakson amo si Roel Digamo. Pamatuod ni nga diri sa aton sa pungsod Pilipinas may ara gid gali eleksyon. Nga daw barahab lang nga pwede galiya mabahig. Action. Firing line. Pwede galiya maidiyahan. Agod mapiho ang kadalagan. Pero kung tuturon gid sa napierde kag hibaloon ang kamaturan, nagagwa man gali sa ulihi, no? Ang tutuod nga nagdaog, no? Action. Firing line. Balikanta ang mando sang korte
kay humalig Quezon Mayor Nelmar Sarmiento nga magbiya sa pwesto. Napisahan na ni October 28 sa 2022 ang napirma sa riti si Presiding Judge Raymond Joseph Sorongon sang RTC Branch 65 sa Infanta Quezon. Sa order ginproklamar nga ang election protester ang nagprotesta nga si Espiritu among tutuod nga elected mayor sang munisipalidad sang Humalig nagligad nga eleksyon. Action firing line. Ang isa pa kamasubo nga hugada kay Sarmiento di Magkakson kay nga pierde na siya. Mahalin pa siya sa pwesto. Ginamanduan sa nga magbayad ya sa election protest proceedings. Action firing line. At hindi man nabugat siya guro, masarangan niya na, no? Nabutang sa mando nga si Espiritu nagdaog pilang abanse ni Espiritu. Abin nyo pila? 18 lang boto. 18 lang kaboto abanse ni Espiritu. May 2,167 kaboto si Sarmiento. Si Espiritu. Si Sarmiento may 2,149. Siya kaklose ang away naglang duwaw. Action firing line. Pero balita mo na nagasiling nga not final and executory. Hindi pa final kaya hindi pa executory. Kaya ang komento ni Sarmiento Magkakson sa order sa ring korte ni siling niya. Hindi ko anay magalin sa iya pwesto kay bahulat pa kuya. Sang advice sa akon sa ring abogado kay hindi pa man final kag executory. Executory but silingon may remedyo legal pa nisa, may legal remedy pa nisa, but silingon may pwede pa sa kahimuon. Action firing line. So wala pa ni matapos ang bulang mga boss ning plastada mag-action kag mga independent kung ano kapisan kag kung ano katanda sa abogado o kung abogada sa ning magtimbang nga bahin. Ang lain lang galing nga resulta magamusuri. Ang reaksyon bla sa mga supporters bla kay hindi gid malikawan nga may ara gid sa nagapamangkot, may ara gid sa nagapamatok. So natabo magkakson nga mga supporters ni Sarmiento nagtipon dito sa may Humalig Municipal Hall. Why man sila nagsinggitan? Why man sila nagginamo? Nagprayer vigil sila. Action firing line. Ang akon lang dire kung anong kamaturan dapat amo nang sundon na. Kung pierde, kung daog. Basta ang kamaturan sundon gid nato na. Kapiyar ka mo nga kagagmay lang ang buto nga nakuha sa ning duha ka mga kandidato sa pagkaalkalde. Sarmiento kag si Sarmiento kag Espiritu, di ba? Sobra lang 2,000. Sobra lang 2,000. Dako pang botante sa Barangay Tango, Bacolod City, Magamuni. Action firing line. Tod. Amo gimani ka doon sa ilang sa ning populasyon kag voting population nila kay ang Humalig di bala laka di lang babatian ganing lugar nga Humalig. Kaya ang Humalig gamay lang ni sa nga isla, island municipality lang ini siya. Pero bantog ni siya sa world class beaches. Ang lugar makaaksyon niya tawhay, lugar nga may kampyon nga mga beaches. Action firing line. Kabay pa nga ang katawhay, hindi mamansahan sa epekto sa ning paglain sa resulta sa eleksyon Kung pierde, dapat na lang batunon. Ang balantayan, kung may ara pa bala paabuton kita nga mando sang Comelec o kon korte, may kang tanan sa mga reklamo kon petisyon sang mga nagkila pierde kandidato nagligad nga piniliay. Diri sa Negros Occidental, way bala magpa-zero, way bala magpaulihi, may pila man din ka mga kandidato nga pierdido nga nagpasaka man baya sa petisyon. Action firing line. Amo na gani ang ginamuno ko sa mga nagapetisyon kinanglan mangin mapisa na abogado nyo. Kay kung abogado nyo tamad man magpipi sang mga dapat pipi umtos babaw, ay gaka tuigan tana hindi pa madesisyonan. Action firing line. Pero kung masadok pisan ay why man hindi man
dugay gina desisyonan sa gileon. Ano pa gid ba sila nga balita sa bayan sa lokal? Action firing line. Sa lokal, agontoro sa trapiko, kubod-kubod, bangod nga daw, daw hindi na gid magwanta kay nang dalagan sang trapiko ho. Ang problema sa trapiko, dara sa area sang barangay Pahanukoy, kag barangay Sumag, namo sa mga driver, nagtawag sa communication ko kaina, nagreklamo kag natingala sila man ko sila nga sila nga akson mar nga golpe lamang naggutok ang trapiko dihaw. Nga daw ay nagalalakat ang mga salakyan di kaina sang kasisidmon dara sa may dalan sang Pahanakoy pagkadto sa barangay Sumag, Bacolod City. Action firing line. Ano ang ginalinan sa di kamustahon tabing sitwasyon kung bala ara pagyapon ang Kulos Moron este ang problema sa trapiko dara sa area dalan nila sang Araneta. Action firing line. Samtang sila'y bago kag Bacolod naging sentro sang kahiwatan may kantanan sa ika-124 katuig nga pagsukat sang Negros Revolution. May tawag man nga Negros Day o kung mas bantog inistawag nga Al 5 de Nobyembre. Dari sa Bacolod kay nasang aga, mga opisyal sang gobyerno, law enforcement kay iban pangasay sang grupo o kon personalidad nagtipon agod handurawon ining kahiwatan sa Bago City naman. May red laying ceremony, may civic military parade kag ang pinasahi nga si Gabong sang mga kanyon competition. Action firing line. Dari man gin komemorar ang kabaganihan ni General Juan Araneta plus subong nga hapon kag tubtub subong nga niya kagabihon basi kon nagapadayon pa mo ang amakan kag nipa sa kasaysayan sang Negros Dance Drama Competition. Action firing line. Sa Silay City naman ang pagkabaganihan sang Silay non-revolutionary leaders tigindumduman pagi sa seremonya sa historic nga 5 de Nobyembre marker. Yung marker ni makitaan ini sa Farmasya Locsin. Sa Farmasya Locsin, diri ni si Don Leandro de la Rama Locsin nag-sekreto dihon sang plano. Kag nag-kolekta sang mga donations para sa revolusyon. Ang bagong alkalde sang sunod, si Mayor Judith Gallego, tinagpabalong-pulong agod mapabalo ko na dumala ka importante nga sahi sang selebrasyon subong nga adlaw kag ginsundan ini sang lipot nga interpretation sang ginatawag nga Sarsuela 5 nga amo ang naga-recount sang revolusyon. Action firing line. Ang guest speaker magkakson ti amo si Mr. Howie Severino. Ti sa ini siya ka veteran broadcaster kaya isa man sa mga descendant o kon apo, no? Apo ni El Diputado Melesio Severino kag Olympia Severino Gamboa, no? So ginsay ni Howie kun anong kaisog nga gipakita sa mga sila nons makakson kag revolutionary ancestors sang syudad. So sa seremonya kaina ginpatigayon sa City Public Plaza ara mga city officials nagparada bit-bit kag ginawagayway dalang hayahay sa pusod Pilipinas. Ang ginagyan nila nga dalan ang maning lugar. Ginagyan mo ning ruta sa mga revolutionaries nga sadto nagpukan sa Spanish garrison. Action firing line. Sa Bacolod ang aktibidad yara kay nasa Malapad, Babugnaw kag mahandong nga provincial capital, Lagun and Park. Ang aktibidad ti siyempre ginpangunahan ni Governor Lacson. Action firing line. 7:38 alas 7:38 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige, sa luwanta ang mga balita naton mga kaakson. Dugay-dugay, i-check ta rin to sa patrol una kay kadamo sa mga nagpadala sa mensahe dali kung kamusta na ang area sang dalan sang Pahanukoy kag barangay Sumag. Gin pa check ta kay Akson Dale Salazar ko bala balik na sa normal ang dalagan dara sa trapiko kay kaidado kalaba gid sang linya sang mga salakyan. Yang report ka na ba tunta, based information man, again, padala dari sa aton ni Bacolod Traffic Authority Office Head Major John G. Liba, may ara sa ginatawag nga excavation. Ining pagkita nyo maguro dari sa downtown area ho, sa akong ina sa nikot kutanay di.
ang pagkutkot daw lain ba nga pagkutkot yang ga palaba sa nga rektanggol nga dalom, no? Ano to kon butangan sa tamburong or simentohon nga daw naga laba sa nga square o kon rectangle daw ng plastada. Action firing line. Iba excavation nga ginapatigayon. Di ginagamitan ina siya sa ginatuwag bakho makakso. Ano ba nakakaraw-kawan sa bakho? Di ba? Kadako sa espasyo sa dalan nga masakop yan na once ko kamang-kamang ng bakho. Yung report ka na ba tunta, may time limit na tani ang pag-usar dara sa bakho. Ano na narabutan sang ginlimit nga oras araya po ng bakho mo ng rason nga ang nagka-problema sa trapiko? Action firing line. Sa Patrol with Action Dale Salazar. Dale, Action Dale, kamusta na subong please kabin? Action Mar, nagtulutawhay na ang dalan sa Araneta Dres area sa Barangay Pahanokoy. Sa ulunhan na sa Action Mar sa Triumph palang establishmento. Diri sa sur nga bahin sa Bacolod City. So kaina mga around 5 p.m. onwards tubtob la siya sa buong gabi. Daw dirigid nagkorisong, no? Hiningaton sila bang motorista, no? Especially ang mga nagamaneho kung mga driver going sur nga bahina sa Bacolod City. Kaya ang sitwasyon ni Reaction Marlon kay ina ti makitaan rin naton nga mayari diri sang isa ka bakho nga tiyan mo na siya ang gidausara nga pangkotkot diri no kaniyari diri sang drainage project sa lugar sa ulunhan diri sang Triumph Action Marlon. Kung maglabay ang aton sila mga motorista do nagaserve na siya nga one lane Action Marlon nga supposed to be lapad-lapad ang ining dalan o galing tiyan mo na may bakho may kotkot na no nga portion sa kilid sang dalan nga ginalantaw nga rason kung nga ano ba siya ng heavy traffic around 5 p.m. onwards dati makabi Action Marlon nga rush hour bala no o kontion na kaya paulit subo nga aton sini nga mga empleyado ang mga nagpadulong sa downtown area dili sa bahin sang Bacolod City Action Marlon. Yeah, Action Del ka DPWH is because nga national road siya. Yes, iyan na siya under sa jurisdiction sa DPWH Bacolod District Engineering Office. Pero dito kay na sa area Action Marlon, do wala bala sang notice bala or tarpaulin, no? Ngati mera sang project nga nagapadayon kay check nato tali ko ano bilang details ini pila ang balor sang sini nga proyekto pero kay na wala dito sang visible nga tarpaulin nga nahamtang dito sa area nga nagapabalo or naga-inform sa publiko o kon riding public nga mayara sang ongoing project dira sa area sang barangay Pahanokoy Action na Marlon especially ngati may pila man dira ka mga establishmento o kon negosyo nga naga-operate sa lugar dira sa bahin sang barangay Pahanokoy. So kaina may duha ka mga traffic aid nga gin-deploy dito ang Bacolod Traffic Authority Office kasi ang moto silang naggiya no sa mga motorista nato na going sa nga bahin sang syudad kag around 7 p.m. Action Marlon sang daw nagtulutawhay o kon nag-clear na no ining dalan Araneta kag wala gid amang dugay sa nag-pull out ang patrol dito sa area kag tayuyo na ang lakat sang trapiko going or southbound action Marlon. So far wala man sa mga bungguanay kung mga insidente lang related sa traffic nga nagluntad bakon sining nagapadayon nga proyekto sa DPWH diri sa bayan sang dalan na Araneta sakop sang barangay Pahanokoy. Ang ining area Action Marlon antes ini sa Taytay man dira sa barangay Pahanokoy o kun uluunhana sang Triumph nga establishment. So bali ara siya sa right side sang dalan kon going ikaw sa south. Yes, Action Marlon. Nabag siyang pinakakilid-kilid gid nga dalan nga tinakita man diri naton diri sa lugar nga mayara sang pila ka mga tamburong no nga naka-standby abi no diri sa may likod sang Baco Action Marlon. Hindi na natin mabalaan kung pala gani or ano kalaba ang affected nga dalan. Bawon sining nagapadayon nga drainage project sang DPWH no kay so far sa paglabay sang patrol diri sa area sang dalan na Araneta daw ang mula Action Marlon ang area kung sa diin may nagapadayon no nga proyekto under DPWH. The rest daw wala naman kita nakita or na-observe nga mayroon sa ibang pagid nga mga ongoing project diri sa may
sur nga bahin sang syudad sa Bacolod. Kaya actually kayo na napadulong kita sa police station number 9. Aga mo to ang nakitaan na nato Action Marlon kay tikon before kung magpanaog ikaw before sang Maze Garden dira balang establishment hindi mo makita kung ano ba nagakos ang traffic kay ba nagpamangkot may nagbungguanay may nagsagyanay dira nga mga salakyan o kung natabo o galing ti na sa pagpadulong natin dito sa area may area sang ongoing long excavation or drainage project ang ginapatigayon dira sa lugar Action Marlon. So may backho gid man Action Dale black bilog backho ang ara subong to. Isa Action Marlon ang existing kag nagapabilid nga bako dito sa lugar. Nga mo na siya ang ginausar dito sa pagkutkot sang dalan or excavate dito sa area sang dalan Araneta sa area sang barangay Pahanokoy. At least balik na Action Dale sa normal sitwasyon subong. Yes, balik na sa normal Action Marlon nga tikon maglabay ka dito tayo yun na ang traffic situation nga hindi kinablakin na pang maghulat sang pila ka minuto sumalin diri sa area sang South Bacolod General Hospital onwards tayo yun na hamo matong rason nga nag-pull out naman ang duha ka mga traffic aid nga deploy sang Bacolod Traffic Authority Office Action Marlon kay lawig-lawig pa ni possibly nga proyekto Action Marlon kag lauman pa siya likod rush hour na kung nagapauli na ang ining area kung northbound kaya or going north lang nga direction from Sumaga all the way diri sa may Bangga Alihis bala diri Action Marlon sa may old airport wala yasang problema kay wala man sa mga ongoing project tamo na to ang concern kay na ang traffic situation humalin dira sa may Araneta o Hansen Triumph or before sang Taytay sa area sang barangay Pahanokoy. Sige. So far mo ini ang impormasyon kag balitang madulong sang patrol sa pagpangalaga sa action firing line. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. So sa nagapamangkot magka-action gamonitor subong nagamaniho pa sang ila sa nga salakyan halin diri sa Bacolod kag plano nga maglabay dira sa area sang barangay Pahanokoy way na tanto sang problema unlike kaina may mga alas 6 guro to or alas 5 tub alas 6 nga sinumbali ang tawag diri sa Action Radio Bacolod kag nagapamangkot kung nano ang natabo dira sa area sang National Highway sang Araneta Barangay Pahanokoy. Tibay initial information man nga pabalo sa aton kaina si Bitaw Head Major Junji Liba nga may ara gid man sang drainage project kag dapat gayon dira pagkutkot usar ang bakho. Kaling ang report kada baton tato may permit gid man sila. Gintagaan permit sang bitaw pero permit may limit ang oras tinaglampu pa sa oras tinatabuan nga rush hour nagasinumbali mga salakyan mo nga nagluntad ang porte nga trapiko. Action Firing Line. Kadamo biya sa nasiplatan ko project drainage ni okay ba ni? Kay ginaktuhan sa nga to sa nga gobyerno pagi sa DPWH ang yamo sang mga tao may kang tarang sa nagaluntad nga baha ug galing kay daw kahilmonon blang kalabanan nga mga proyekto dugay mahuman. Online sa Firing Line. Tilanggan kay balon tanay sa pamuno sang Bacolod Traffic Authority Office Bitaw Head Police Major John G. Liba kung anong natabo kayo na. Major Liba, sir, mayong gabi sa Action Marlon. Yes, sa Action Marlon, mayong gabi, kag mayong gabi sa imong salamat sa mga gagabi. Yes, nagtawagi ko na, sir, kay Baugarin ang ring lang ginang ato sa communication di sa na-experiencehan nila nga grabe nga trapiko dara sa area sang highway sang barangay Pahanokoy kag tubtub pa sa area sang Sumag, no? Ang iban na nag-report rin. Sir, nano gid natabo man? Nano report ka na baton mo da? Yes, thank you, no? Para maklaro nato niya sa ino. Anyway, ining natin contractor, Alta Negros, no? Under kay Engineer Kim, no? Napakilala sa ako sa Engineer Kim. Now, nagpadala lang sila sa aton sa communication. I think mga 1 month ago pa, no?
So na-take note naman now ako na dai instruction sila every time mapadala sila it's not automatically nga ginahambal nga kung mapadala ka mo coordinated you can go with the project. Ang ako na ginahambal during the time pa sa i-inform kami sa opisina para mabutangan naton sang traffic enforcer kag ma-design naton kung saan kita oras nga trabaho. Now, ang natabo na Action Marlon, kagina sa aga, actually, di man aga na mga it's about mga 10 or between 9 or 10, nanawag sa akin si engineer na nag-ayo nga may project sila. Now, kung maduduman ka na yung Action Marlon, after sang triumph, kung going ka south, makita mo na after tayo, may ara na pader, no? Pader. Tapos ina nga mga portion daw gakipot, yun man na kay daw duwa na lang na nakalin ang mabilin. Tapos ida sa nga portion, every time magulan o gabaha ginada siya nga part, no? Now ilan na natrabahoon o brown nila now. Wala man na problema kay dito sa man mo na project Manila, so okay lang na. Now ang ako lang ginayo na we have to design sa aton oras para magtrabaho. Kasi may mga gina-consider kita nga peak hours o na. So, even though nga Sabado subong, gina-consider ko gyapon na peak hours kay ang nadula lang sa aton sa Sabado, during Sabado is ang klase. Yes. Of klase or estudyante. But the office, wala yan sa nag-reduce sa office kaya ang mga tao trabaho is including Sabado. Now, kanina nagtawag siya tapos ko ma'am, okay, anong plasada siya gusto nila magkalkal using the backhoe. So ang hambal ko, pwede talang isa lang ka lane. Siling ka siya sir, hindi kit pwede kay makupar na son kay kung work out ang backhoe naton basi hazard masyado sa mga nag-aagi nga mga public jeepney. So siling ko, anong point mo, anong gusto mo, direct gusto mo matapos? Nga, maayaw ko tani, so i-close na natin ang south lane, southbound lane, para nga safe nun sa mga maagi. So siling ko, sige, okay. Considering ang ato niya na northbound, may tatlo kita ka lane, Action Marlon. So ang ginhambal ko, so sige, okay, pwede tayo dito nga using ang sa tatlo ka lane na northbound, ang isa ka lane nga pinaka-inner, pwede ta gamiton for southbound. Okay? So amo na matabo. So magiging two-way siya ang northbound. Kay close ang aton southbound. Now, pero siling ko siya, hindi ano lang engineer, kay siling ko, padalhan ta kada sang tao, enforcers, ato akong supervisor, gusto ko i-ocular inspection tanawon kung viable kita sa ginatawag nga mo na nga sit up. So after a while do medyo nagadto na to ako nya mga kwan. So okay na. Now ang akon pinaka-sit up sila Action Marlon, siling ko, okay, i-consider ta ka mo for this time. Pero may ara kita nga ginatawag peak hours. At 4 o'clock ma-start ang aton nga peak hours. Siling ko, kung posible, tapusan nyo lang sa 3 o'clock. So nag-commit sila. Sige, ano sa mga. So, with the conformity man, sa ako niya supervisor ng sento, hambal ya, sir, okay ni tapuson nila sa kuno sa hapon, by 3 o'clock tapusan ni. So, nag-expect ko mo na sa Marlon. Sad to say, na ginbombarded ko rin sa reklamo. So, amo tong pag-investigate ko, wala gila sila nagtapos. Ang ilang ginimo, nag-extend sila up to 5 o'clock. So, sang 5 o'clock na Action Marlon, laba-laba ng pila ta. So mo to nga nag-reinforce ako sa dugang enforcer para ma-manage sa traffic, but still siyempre naka-line up ng aton nga mga traffic. So masubo amo na ganing lalain man ko. So nga wala ko actually sa area no. So full force ginahimo ko ang team ang tanang posible nga mahimo. Gindalaan ko sa enforcer tapos kin-monitor ko gid at least ma-manage now. Nag-stop sila actually mga 5:15 or 5:20. No, kaya tawagan ko na si engineer. Kasi ko, ma'am, hindi na yan dapat ang abot ng inambalan. Kung ano yung balan, tayo inambalan. Ginbutan niya ko sa kompromiso. Kabalo ka mo yan, ang gamay lang nato nga delay sa dalan, 10 seconds, ma-epekto na sa akon. Sige pamangkot na sa akon. So, nag-expect ko yan, amo na ato niya balan, 3 o'clock, tapos na kamo. So, ako to na
napilitan sila, stop nila mga 5:10, 5:15 or so 5:20. So amo tong medyo galing naayawan kami ng bawi kasi siyempre remove pa nilang ilang backhoe. And then ang dira nga portion Action Marlon ang magamit na lang da is one lane na lang gid. So ang southbound naton bisan ibalik na pa siya sa normal nga lane, isa lang gid po na magamit naton kasi yung ang istihak na lane gitbungkal nila. So may mga baral or legs mga stockpile. Okay. So amo na tabo nga daw grabe kita pagguot pero a matter of at least na clear ko yung mga na amo na gani no subok kay 2 hours after nga na daw na clear tagid. Pero anyway, moving man siya pero galing na medyo may mga pagdilatar lang sa mga ato Yes. mga motorista. So ang pinakarason diri Major Liba sir is naglapaw sila sa oras kaging kasugtan yung tadi nga supposed to be pag alas 3 tadi stop na sila. Amo nang rason nga Yes, nag-traffic bangod nga naglabutan peak hours. Yes, correct Action Marlon. Kaya ako balo ka. Bilang ako sa in charge sa traffic, isa lang ako ginayo sa aton nga mga kontraktor, whoever man na nga kontraktor. Ang ginayo ko daya nga naton, inform lang ko every time maghimo ka mo sang project kaya. Kaya nga, one consideration ko da. Pag allow ka, ginatana ako na pirmi ang peak hours. Always gida ang peak hours. Yes. So okay lang na yan, maka-workout ka mo da. Mas mayo gani, open up sa akon, kagahon na lang ka mo. So ako siguro, I admit na pwede ka mo da. But 6 o'clock, kung kagahon ka mo gubra, 6 o'clock, stop nyo. Kasi 6 o'clock to 8 naman, another naman na peak hours naman na. So amo na nga ako yung mga consideration, ginaano ko, amo gina ako pinaka one parameter para nga i-grant ko na sila. Galing, no offend man siguro sa aton ng mga kontraktor, gusto mo nila matapos ang ilang project pero dapat respeto man na-coordinate lang aton kay para ako anyway ako yung tawgan di ba hindi man sila. Okay. Sir, may mga suggestions na Bloody Zero kundi Alpha Negros ang mga kontraktor dahil may mga tao man sila. May mga suggestion na dito kung pwede ini pwede ini nga what if sa kaagahon nila kuno sir obrahon para nga at least jutay ang salakyan nga kalinabay. Yes. Nasuggest na sila. Ako na ako the most pinaka number one ko na yan priority ko na permi nga suggestion na dapat kagahon sila mag-workout. Kay kagahon wala na kita sa rason nga mag-lag kasi wala naman may gabiyahe sa agahon mayo. Now, but 6 o'clock amo na gani sumalo apila ko sila naton inform yo ko. So there are some nagin agawbra na gani sa aton dalan gina-stop ko na automatic kay hindi ko ya gusto nga ma-compromise ang aton nga traffic. Ang ginahimo ko na ko please before ka mo maghimo although inaya legit ng inyo and that is for government or public welfare man na kay himuon ta ang dalan nami but then itagain naman ko balor kay para nga ma-arrange naton kay madamo tayo factors nga i-consider Sir Marlon. So muna Okay. So sir, anong matabo boss? Siging ila sa nga pagkutkot dra pero dapat alas 3 tapos na. Yeah. Among tabo. No. Well, kung hindi ko para follow up si engineer, pero for sure ang instruction ko hindi sila maghimo everyday. Bisan sa gagina gisugtan ko sila pero by tomorrow kung maghimo sila liwat, they have to coordinate sa akon. Then siguro by that himuan ko sila sang policy na strictly gid ang implement. Kung hindi ka mag-stop sa alas 3, ma-force ko yung ban ka mo da. You're violating sa kwan, gina-compromise yung traffic ta. So mo na ta. Ang gid mo na mga plano nga sa ang southbound lane, madayon hindi siya? Amo na sa southbound lane yung ginakayo. Okay, kita tagin man sa Action Marlon sa Sumag pa ko. Makita ko ginada nga every time magabing magdamo lang ulan. Inanda nga part ya, gaduga flooded. Daga flooded na tapos kung makita mo na siya from halika di before ka sa Triumph after passing the South Hospital, makita mo na siya nga lapad ang dalan. But pag-approach mo na sa after sa Triumph, nakipot na siya yun. Maduwa na lang na sa kalane. Las 7:58 Action Radio Philippine Standard Time sa hingapuson na lang ang bahin no
pathag ni Bitaw Chief, no? Police Major John G. Liba ang senaryo kaina. Kag sir, ari na lang ang imo na lang sining pagpasiguro sa mga motorista buwas nga adlaw nga hindi na ni masulit pa nga hitabo Sir Liba. Yeah, thank you, no. Sa mga nagapamanamati sa aton nga mga motorista, no. May gamay lang ta nga mga miscommunication between sa aton nga kontraktor nga tuyo man gani ang mayo nga may ara man sila good intention pero may gamay lang nga lapses nga wala nila na tuman ang which ginaginamon kaya kuya tiga monitor gid kuya sa tamang oras nga kung di ta dapat magtrabaho sina, no. Anyway, ako lang for sure boss siguro i-contact ko ang ilang mismo nga engineer kag ayoon ko if ever ko na hindi lang pagsundon di wala ta mahimo pero assuring na lang gyud sa public na ang natabo subong ti dako nga medyo problema ta pero rest assured na hindi ta ba sulit na katingo kabay pa sa boss. Yes, Bitaw Chief Police Major John G. Liba, sir. Thank you gid sa paghatag sang pathag sa publiko at least naklaruhan ang ini nga senaryo. Sir Liba, sir, salamat gid. Yes, thank you gid Marlon, good evening kinyo. Thank you. Action firing line. Ang hepe sang Bacolod Traffic Authority nga tanatapan na Police Major John G. Liba. Amo tong pinakaraginalinan nag-commit ang ining contractor na engineer nga hasta na sila las 3 kaya okupado nila galing porsyon da sang southbound ang southbound nga lane nga mo na ginagkutkutan nila da kay butangan sang tamburong part sang drainage project sugin gingamit na gani ang ang portion ang isa ka lane sa northbound gingamit na. Ugaling kay ang ginkasugtan nga alas 3 lang utani mauntat ang kutkutanay nalalabutan las 4 tubtob na alas 5 sige gyapon ti abuto nga nalabutan man peak or rush hour pasinumbali sa mga salakyan ang guwaya sinumbali ang ang plastada sa trapiko Action firing line. naginamon gumon makakson ti abuto isigida gin padalaan sa nga traffic enforcer giyahan ang mga salakyan nga magkaulobanti lang tubtob subong nagbalik tigid mas normal. Action firing line. Kabay pa nga buwas kung magsigi-sige man ang kutkutanay kamanti ini nga proyekto ni para man sa kaaraydan sang pamuluyo tadi para magaganhagan ang baha ugaling kun butan taraman sa kompromiso iya ang ato sa nga mga motorista na binigid nga ang kalabanan nagapanauli na ina sila sa nga puloy-an kasi kung maghinagaw bla, ti stranded o kung ma-trap na sa trapiko, ay hindi nyo mabasol biya ang pamuyayaw sa mga driver. Action firing line. Sige lang, muna at least na klaruhan na napathag sa aton diri ni Police Major John D. Liba. Action firing line. Firing line. Alas 8:02 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sige, akdalis na nagkabanitor sa ato sa nga live stream. Ana Sinuro, salamat kay Raul Cabalhin, no? Sa nga barangay Tangob, no? Gabamati gabanitor sila, no? I-utay Benedicto, at amyaw ni utay si Sonia Pagunsan kag Archie Europa sa barangay San Jose, Sipalay City. May kota Bensiban tong haraman. May kota Jobert Canoy, good evening. Christian Menyes Villalobos, Ma'am Yvonne Buiser, thank you. Si Toto Joseph Ruiz, okay. Hamal ni Raul Cabalhin, boundary na sang panukoy kag sumag pero laban-laban sumag na siya. Kasataryo mo sa Nubeya Gabanitor man si Toto Bots Bakaw ko, araman Gabanitor sa ato sa Lingga Facebook Live. Live stream, amunuhod talaga, Golda Villalon, watching live from Silay City. Leia Yangeres Kevel, good evening. Marlon from Talisay City, arama si Ana Sinoro, payong gabi. AJ's Marie,
ada Jail Nationalist. Good evening. Gapamati lang ko di sa Bulacan. Idol ko gid ni ang Action Radio. Sige. AJ Marie, ada Gil Nationalist. Patamyaw Family Nationalist, Family Ligada, salamat. Okay. Edilao Saraban. Good evening, Action Bar. Ari lang ko gyapon na Isabel, Gabaritor, dari sa may Victoria City. Milail Oligo, mayong gabi, kabayan, salamat gid, Gabaritor 24/7. Lilian Tadina Claridad. Okay, arama si Vanessa Mayo. Good morning, Hambalya, morning to sila. Marilo Taravilla Katinoy, mayong gabi, Imbondio Campo. Samaaw, Ray Flores Parioga, Dennis Richard Tibor Roba, Paul Spat III, Elvira Kilogo, Toto Tatan, Aslang ko Paliog, where ang red tide dari sa aton, bag-ulang ko bukas FB ko. Dito si Aresang Capiz, no? Ang Capiz, no? Damo sa may bayo sa Capiz, probinsya sa Capiz, ang positive sa red tide. Amo na so far ang lugar nga medyo lapit-lapit kag-ari sa aton sa Western Visayas. So, sa aton sa Negros Waya. Christine Menyes, Villalobos, salamat Homa Lumina, Ryan Bilio, okay, Maika Mancao, watching from Negros, okay, Martin Aliling, Arniel Gonzalez, Ana Sinoro, Araman Siniding Alohamiento, Anis Pidingon, mayong gabi, Action Radio, mga Ludiko, okay. Maika Mancao, ask ko lang kung din si Action Brian kay wala na kami kita. Ara sa piyak nga radio station, ano? Okay, nag-transfer siya. Salamat. Thank you. Balik tanong Dugaya. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong.
So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat natin sa PM nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupon ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Friend sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher. Hilway ang Negros Occidental, November 5, 1898. Kada tuig may ara sang selebrasyon nga ginapatigayon o kon pagkumemorar nga ginapatigayon diri sa Bacolod, masabi ginapatigayon dira sa may Capitol Lagoon and Park sa sunod sa Silay, Amuban kag sa sunod sang Bago. Yari kay naho ang mensahe ni Governor Bong Lacson angon sa ika-124 nga Al 5 de Nobyembre. Winning without fighting, some Jews argued, is the best outcome of any war. I remember my idol Bruce Lee also said that. The narrative of revolutionaries carrying fake arms out of nipa stalks and cannons, of bamboo mats, of gaining victory with a bluff, and securing freedom through a bloodless revolution never gets old. The patriotism, bravery, and courage of General Juan Araneta, General Aniceto Lacson, and the thousands of Negrenses who fought for our freedom are our distinction as a people. More than 120 years after our victory and freedom was secured in the most ingenious and courageous manner, we remain proud and resolutely grateful of what the heroes of 5 de Noviembre accomplished, notwithstanding the impossibility of circumstances. At present, although we are not faced with the same predicament of revolting against conquistadores, our society is nonetheless beset with our struggles and fight against poverty, unemployment, lawlessness, substance abuse, climate change, and the global crisis caused by COVID-19. As your governor, it is my ardent hope that as we celebrate the victories of our past, we will find renewed meaning, resolve, and inspiration to unite and work together to achieve our common goal as a people and as a nation. Indeed, our present-day problems do not require the rising up of arms, but must be nevertheless confronted and dealt with equal unity, fervor, determination, and boldness as the heroes of 5 de Noviembre did in the past. As we commemorate our past, let us render our present and our future conscientious, responsible, and active citizen. My fellow Negrenses, have a meaningful 5 de Noviembre. May God continue to bless and favor Negros Occidental. Avance Negrense. Una sa balita, una sa aksyon, Action Firing Line. Amo tong mensahe ni Negros Occidental Governor Bong Lacson before sila nga nagbiyahe kay nasang hapon kamanti aga tugin patigayon ang isa ka aktibidad gintambugan man sang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, ang mga department heads kay naaraman, no? Bisan pangati Sabado, nagtuon sa Sabado, permi gid nga nagatambong ang mga department heads kag mga empleyado sang gobyerno provincial mga kaakson, no? Ti kon why nagtuon sa Sabado ni ti non-working holiday mang Japon ang November 5 para lang niya dari sa Negros Occidental.
Action Firing Line. Ini nga bahin dulong sa aton sa kaaluan sang Panyawan Herbal Capsule with This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat. Philippine Standard Time. Aber hibalaon ta naman ang detalye sang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang kalabanan ng mga public officials naton sa syudad bulubisita no dito sa may pungsod Japan sa Osaka, Japan, no? To sila to ang kalabanan di man kay tanan na official visit man guro. Ti si Governor Bong Lacson subong man gahapon nagbiyahe na pakadto sa may Darwin, pungsod Australia, November 5 until November 11. Sa mga isaman kasi man, official business kag meetings ang yasadi nga kantuan dito. Upod ang anong pagid ka mga department heads mga kaaksyon. No? Ibalauntang nga mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. With Action Art, I hope. Action Art, mayong gabi, please kami. Kulang Roster, di ba? Kaya may task force nga tukuron by next or by next year nita after nga nagpatidayon no sang paglibot para sila no sa mga nagkalain-lain ng mga terminals kay mga damo illegal parking kaliban pag ina-violation. Ring ni Sir John G. ba niya magamo ni kunway kita sa special task force iway gid pang mahimo sa next year kung ang obligasyon na tanan nabi hindi batagan nila sa specific nga mo yung magtutok sa sming kampanya siguro ito nga mga problema no nga inang may mga kuan kaya sa pila ka mga traffic reporters kaya hindi gid makapokus sa ang
ila pag maningos ang traffic. No, kaya siyempre matakot ka pa, may management ka pa sa traffic mo. Pero kung may oragin sa task force, hindi rin iba, at least sila niya magatutok sa sila na trabaho. Pangatiyan na ito ng parayag ni Major John J. Liba ang Ocean Action Man. Dedicated sila for apprehension ng gitanan, no? Maglibot sa bilog na syudad kag mangdakop lang sa mga all violator like illegal parking, ulurong, mga entering prohibited zone, sumamo sila nga mga violation. So sila na nato nagtas naton nga for the whole day nga maglibot nga maglibot. Nalaris ko na ang proposal. So for approval lang na kay mismo sa araman sa pag-meeting namin. Amalang Sormar, noong palayag ni Major John G. Liba, so by January na, no, kahit ang budget, magasulod pa man by January ang sa Benitez Administration, kailangan na expect na mayarag isang allocation or pondo na magamit ang city para sa task force na tukuron sa Bacolod Traffic Authority Office. Ayun na naman ang natalana nga pagrisyoman sa voters registration sa Commission on Elections nga December 9 to January 31 ang initial nga ginatag nga schedule 3 sa Comelec Bacolod pero siling din ni Attorney Katrina Tanya. May mga pagkambyo pa ni, no? Kag sigurado makalawig pa ni Action Mar, especially kung may ara na sa mga sakay registration, kag barangay registrations, no? Mga mall registration. Pero tingin na sa uli ginapaabot ya after na kung magaplastar by next year, sigurado yan nga pa December, mag-start na siya sa 9 sang voters registration. Kung wala pa yung mga mall kag satellite registration sa barangay, of course, kina-expect na ang ila sining opisina lang no, dila ang pagparehistro sa mga botante. Now, ginapasalamatan naman kay, actually, kung di may request na sila mong prior pa man sang suspension sining barangay kag iska election, nag-request sila kung tani isang lugang equipment dito ay finally nag-abot na gilman, no? Alin sa komunidad nila. Nga mo nang ilagamiton dire, dugang para padasig pagin, no? Sang ila si Pingimoon nga voters registration action mari. Ariyan nga palayag ni Attorney Katrina Kanya, ang Comelec officer sa Bacolod City. Resumption sa aton nga registration is from December 9 to January 31 ang aton nga schedule. Initial nga schedule naging pagwa sa aton sa Comelec, subject to Changes. to the extension of the period of registration, depende sa assessment sa aton nga Comelec. Nag-request na kita, nagligad pa, may nag-abot kita isa kabilog, it would help, pero kabalo ka naman sa aton nga, sa gobyerno regarding sa procurement, so hindi na siya madali-dali, ganyan matagaan kita sa aton nga gina-request. So, insofar sa Comelec Bacolod, may additional kita nga equipment na ginpadala. Allowed naman kita mag-conduct sa mga satellite registration sa aton nga mga kabaranggayan. Pero as far as Bacolod is concerned, siguro basta kung apikin na kita kung December kita mag-start kasi may mga Christmas parties, may mga bakasyon ang ating mga empleyado kung kaisa naga-bakasyon man ginaano man nilang ila bakasyon kung December, limited naman ang time ang ating nga barangay nga mga satellite registration will be conducted sa January na. Depende pa na siya, no? Kasi we will be asking for authority pa man. Pag-kick off siya sa registration, ginanay sa office nyo? Yes, sa opisina, di kita nga ito nga mga registration unless mayara naman kita nga i-conduct nga mga registration sa mga malls naton. Kung may ara kita nga mag-accommodar sa aton sa mall. Amo lang son Mar, ang palayag ni Attorney Katrina Kanya, ang Comelec officer diri sa siyudad sa Bacolod. So hulaton naton mag-kick off ini ang natalana nga pagpatigayon sa voters registration comes December 9 to January 31 and additional calendar of activities ibaluan na by 2023. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon ay hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Rato. Action Firing Line. Ang balita ganyo namatian gindulong sa aton sa kaluan sang Bloater na Plus Capsule. Bloater na Plus Capsule, all the good health combined in one. May nakugid nga mabulig para mapunggan ang anuman nga sahi sa nga balatian
nga nagadapo sa ato sa nga lawas. Ang bloater na plus capsule naga-prevent ini sang diabetes, cancer, nagapadabo pa sang blood pressure, kidney problem, viral kag bacterial infections kag madamo-damo pa. Bloater na plus isa Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre kasi sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Amo naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat ni sa LTO nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat nito nga impatigayan ng inyong activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo
nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor na karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Mr. Pat? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglan na hatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang nga mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pero tiga isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagin pang losyunan, kagin pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya, kaya nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison, tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwan. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati mga lawyer o kung mananabang, abogada, babaye. No, ti ara subong naka detain sa prisuhan sa selda sang Police Station 9. Action Firing Line. Gintinguan taman kung tani nga makuhaan siya sang reaksyon sa pagkadakop sa iya, pero sanggin padulungan siya sa Batro with Action dahil Salazar ng kayo siya nga hindi siya magatag statement, no? Kay man siguro mo nang advice sa niya sa ding abogado or abogado man. Action Firing Line. Pero sige lang kay palunisan tare kay kundi ang report mga kakson, miyembro siya sang ginatawag na force multiplier sa idalom sa Bacolod City Police Office. Ti ang force multiplier diri sa Bacolod mayara na sa nagaserbing presidente. Now, ang ila sa nga presidente by Monday tinguan ta nga magka-istorya kag makakuhaan taman sang nagakaigo nga reaksyon. Action Firing Line. Firing Line. By the way, ang kaso ba lang nga pagpatay sa broadcaster nga si
persilapid, bao samtang nga nagalawig, ipinadlaw, do nagkaklaro. Kag may aragid sang matumod diri sa ulihi, nga mastermind kay kadamo na sa mga personalidad ang nagagwa kag nagapalayag sang ila sining nahibalawan o galing kay subong gabi makaksyon may balita nga gumawa ngayoning ginaligar ikaduwa nga middleman sa pagpatay sa kay lapid kundi ang unang ginasiling middleman na patay to sa sulod sang New Bilibid Prison. Tibay ara sang ikaduwa nga middleman. Ngalan niya si Christopher Bakuto. By alias man siya nga Jeric Sandoval. Ang humble niya, hindi niya kilala yan tong nag-ako gunman nga si Joel Escorial. Action firing line. Ari makadugang naman ni palibog spinsar sa ato sa taga-gobyerno o kung sa ato sa mga otoridad kay nga nagligad nga September 28 nagligad mga kaakson sa supplemental affidavit ni Escorial nag-sayseto siya nga si Bakuto sang gamay pa kilala kag abyan yan ni, barkada yan ni sa Leyte. Action firing line. Si Bakuto, ang tawag kay Bakuto, kuno sang una sang bata pa sila, updanay sila nga duwa, si Yoyoy. Pero sang pinamangkot, ini si Bakuto, sila niya, hindi ko kilala si Escorial. Action firing line. Ay, nagpadugang sibod naman yun. Action firing line. Firing line. Sige lang palo ni Santa ang iban nga balita pangaway ta malabutan mga kaakson. Action firing line Sabado nga pagpangalagad November 5, 2022. Magatakop naman temporaryo sa ngalan sa gihapon. Sa kato sa action na unit reporter sa News Center po na ito action ang Defensor Lisay. There is a technical control action Henry Spolgar with action na Christian James Binares. Ako naman Action Marlon Hervaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.